Ginpangunahan naman ni Most Reverend Jose Romeo Lazo Didi, Archbishop Emeritus ng Archdiocese of Haro, ang misa sang katapusan nga panihapon sa Haro Metropolitan Cathedral. Sa iyang homily, ginhatagan sang pagtamod ni Archbishop Emeritus Lazo ang pamangkot nga nagadulot sang pamalandong sa mga tumulo kung ano balang ilasara nga mapaambit sa tunga sang lamesa sa mga utod sa ginikanan kag sa isig kataho. Ginpaatang niya nga ang katapusan nga panihapon, isa kalamesa sang pagbinuligay kag paghinatagay sang kaugalingon. Kangay kay Kristo nga naghatag sa iya lawas kag dugo para sa tanan, ginatawag man ang tag sa katumulo nga magpaambit sang ila kaugalingon. Sa katapusan sa misa, ginbalhin ang mahal nga sakramento sa monumento kon altar of repose nga ginakabig isa ka pagpamalandong sa pag-upod kay Kristo sa iya mga tion sang kasakit kag pag-antos. Sa moman nga misa, ginhimo man ang paghugas sang tiil sang nagkalain-lain nga mga tumulo sang parokya. Ano ang imong ipaambit sa imong mga bugto, sa imong ginikanan kung cellphone ang imong ginaistorya? Ang pag-ambitanay sa lamesa, amo ang pag-ambitanay kang kaugalingon nimo. Imong kalisod, imong nga kapasidad sa pagkatubang kang buwas damlag, ang imong kalipay, ang imong kasadya, ang imong problema, amo tanan ni istoryahan daan, sharing of the self sa lamesa. Amo man sa katilingban, amo dia ang Eucharistia. Basta matuod sa Eucharistia kang Ginoo, maisa nga nagluib sa iya, wala naguntat ang ila pag-istoryahanay, pag-ambitanay kang Ginoo sa ila presensya. Amo ini ang sharing ang pangabitanay sa Eucharistia. Kanimudya ang ginatawag ni Father Rolheiser ang spirituality kang Eucharistia. Nga daad mangin aton man, kayang Ginoo sa katapusan nga panihapon, nagsiling, himua ini sa akon handumanan.